Ang picture sa ila ginahimo nga kiosko sa plaza, kami naga-question kung nga may nagtuhaw nga do tiyanggi diri. Patag sa grupo, nagasugod pa lang ang construction. Mismo gani ang mga deaf man kag ang ilang mga abyan ang nagbinuligay sa pagtukod sini. The longest time, the deaf needed a place. Okay. Usually, the deaf would go to the plaza to look for deaf friends, expecting that there are deaf there. Before, may ara, but now wala na. So we asked for it. Cebu, Manila, Quezon City, Iloilo, Siquijor, Dumaguete, they have deaf places in the plaza. Oo. Bacolod, wala. Susubungan sa tagaan atensyon. Now, may ara na. Yes. When did Sa Victoria City, natagaan man sang pwesto sang LGU ang mga deaf. Sa Subong, may plano nga pangitaan sila sang syudad sang iban nga pwesto. Ilabi na nga natala na nga i-rehabilitate ang plaza sa Bacolod. Para sa grupo, okay lang. Basta sa gihapon, matagaan na sila sa lugar sa syudad kung sa diin makatipon-tipon kag babatsagan nila nga kabahin sila sang susyudad kag para makapanikasugma sila para may income man sa kada adlaw. Kagabuyad to mga balita sa Negros Subong nga adlaw kay sa panahon sa karon kinahanglan nga may ibalo ka sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.